Broadcast. Komentaryo. Issue. Serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa Balita. Komentaryo. Issue. Serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa Balita. Komentaryo. Issue. Serbisyo publiko. Aksyon! Balita! Banat! Bulig! Mga development sa patag sang politika kag panggobyerno diri sa probinsya sang Negros Occidental kag syudad sang Bacolod. Mga update sa mga insidente, follow up sa mga major issues sa provincial capital kag city hall. Aksyon! Balita! Banat! Bulig! Sa umaga, tulog ka ba? Tuloy-tuloy ang mga aksyon reporter sa pangangalap ng mga balita at impormasyon na kapag-ipakinabang sa sambayanan. Walang pagod na naghahanap ng pinakauling balita. Pinakamainit na impormasyon para kompleto ang iyong kalaman sa bayang kinagalawan. Makinig lamang sa Aksyon! Aksyon Radio! Mabuhay po sa lahat po ng nakikinig sa Aksyon PBB. Ito po si Robin Padilla. Inaanayahan ko po kayong laging makinig sa istasyon na to. Siyempre kasama po ang inyong lingkod. Kapatid na Rex, ako'y talagang naniniwala sa iyong pagbabalita dahil kayo po ay totoong-totoo. Mabuhay! Aksyon Rex Cantong. Una sa balita, una sa aksyon. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Rex Cantong, kilala bilang Best Anchorman of the Year sa KPP Negros Occidental Chapter sa Tingog kag Handurawan Award 2018. Aksyon! Balita! Banat! Bulig! Sa mga balitang kailangan mong malaman, sa mga impormasyong hindi dapat nakakalampas sa iyo, sa mundo ng politika, balakasan at showbiz, lahat, hagip, lahat, nakalap na. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Maayong udto, Pilipinas! Aksyon na balita, Banat Bulig magpayag na sa sining adlaw sang maulanon nga tiyempo mga kaaksyon. September 9, 2021, mga kaaksyon, yari kita sa Webes ng pagpangalagad sang inyo sining palatuntunan. Kamusta nga to sining mga kaaksyon sa sining udto while nga masako pang iba na kay may hiling nga gawon pang talapuson sa sining udto while ang iba niya yara na mga kaaksyon sa ilatag sa mga puluyan nagapatigayo na sang 10-7 pagpanyaga sa sining udto. Kamustang mga kaaksyon ta sa sining udto? Okay lang, kabayontang oks lang kita sining mga tinion, sining mga inoras kag sa mga kaaksyon ta nga nag-monitor na sa aton sining pagpangalagad. Welcome diri sa inyo sining palatuntunan sa Aksyon Balita Banat Bulig. Sa sining adlaw, kamusta nga to sining mga kaaksyon sa mga kaumhan sa kasudaran sa mga kabarangayan naton nga nag-monitor sa sining udto. Welcome diri sa inyo sining palatuntunan Aksyon BBB. Patuloy kayong nakikinig sa Aksyon Radio! Aksyon Radio!
Kalakip man mga kaaksyon ang atong sining mga kaaksyon sa bugos nga probinsya sa Negros Occidental. Liwat kita nga mag-inop danay sa sining udto sa mga banwa kag syudad. Kamusta ang atong sining pag-sinalayo? Kalakip man sa bugos nga Negros Oriental. Nagpaabot kami sa pagpangamusta sa inyo mga kaaksyon namon sa kanginan. Sa gitna ng aksyon, sa harap at likod ng tunay na pangyayari sa Aksyon Balita. Mga bagay-bagay na dapat niyong malaman. Kami ang inyong mata sa loob at labas ng maaksyong buhay. Ito ang Aksyon! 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 Radyo! Kalakip man sa mga kaaksyon ta sa isla sang Panay sa probinsya sang Guimaras, sa Antique, sa Iloilo City kag Iloilo Province, sa Aklan kag sa Capiz mga kaaksyon. Welcome diri sa inyo sing palatuntunan. Kami karon bahala sa pagdala sang mga balita sa kinahanglan ako ang inyo sing kaaksyon sa kanginan. Aksyon Rex Cantong. Una sa Aksyon Balita. Una sa Aksyon Public Service. Una sa Aksyon Komentaryo. Sa drama, musika at formasyon. Aksyon na aksyon talaga. Anong mga balita sa sining adlaw diri sa aton sining pangalagad sa Kapitolyo Provincial manginkopod ta sa Aksyon Marlon Hinovia. Ini may kantanan sa Nationalist People's Coalition o kon NPC magsuporta sa kandidatura ni Senator Soto bilang presidente sunod kay Gob Lacson. Kag pila ka mga gobernador nagperma sang manifesto nga nagasuporta sa tandem nga Go Duterte sa 2022 election. Apang Gob Lacson wala magpierma. Samtang sa Bacolod City Government Center naman nga balita ni Aksyon Art Tayhopon Councilor Renesito Novero planong magpadulong sa nasunugan nga eskwelahan sa barangay Mansilingan. Local School Board sang syudad handa nga magbulig. Samtang sa balita naman sa BCPO, gabalita ni Aksyon Eric Magbanwa, driver sang Mitsubishi, nakigariglo sa pamilya sang napatay matapos matabo ang aksidente kaina sang kagahon sa barangay Villamonte. Samtang sa balita naman sa Negros Occidental Provincial Police Office, igabalita ni Aksyon Alvin Graba, ini may kantanan sa 94% sang kapulisan sa bugos nga Western Visayas na bakunahan na. Kag kalakip man sa patrol nga balita, igabalita sa gyapon ni Aksyon Alvin Graba, ini may kantanan sa Brigade Commander sang 302nd Infantry Brigade gin-promote bilang Brigadier General sang Philippine Army. Kalakip man mga kaaksyon sa balita naman sa syudad sang Cadiz, igabalita ni Aksyon Roger Gotti, binimay kang tanan sa tiyo ginbuno sang hinablos makalima ka biseso. Padayon pang ginabulong sa ospital. Samtang sa balita nasyonal mga kaaksyon, Kiko posible nga mangin isa ka super typhoon samtang nagapagwa sa Parho si Jolina. Sinundanay sila ba? Una si Jolina, tapos si Kiko naman. Ay, puwerte. Kaga siyam katao patay, siyam man ang missing sa Samar, Bagyo, o kung bangod sang Bagyo, Jolina. Samtang apat ka mga ginasuspitsuhan miyembro sang NPA patay, samtang siyam arestado sa engkwentro nga nagluntad sa Bukidnon.
Kalakip man ang bay Pilipino sa national budget luyag ibalik ni Senator Recto. Pagpangayo sang pasaylo ni Presidente Duterte sa korupsyon sining pandemya, wala sang epekto suno kay Senator Kiko Pangilinan. Aksyon Rex Cantong, kinkilang bilang Best Anchorman of the Year sa KBP Negros Occidental Chapter sa Tingog kag Handurawan Award 2018. Aksyon, balita, banat, bulig. Aksyon no Radyo Philippine Standard Time, las 11:49 na nga tunura sa 11:49 na mga kaaksyon. Sige, sa mga kaaksyon taday, ipadala ng inyo siring nga mga mensahe, tinguan tayo na karon nga mabasa pag may time kita, mga kaaksyon. Kag-like lang, kag-share ang aton siring nga programa sa Facebook page ng Aksyon no Radyo Bacolod. Ang aton siring nga Aksyon the BBB program, i-like lang kag-share tapos ipadala lang mensahe man sa www.aksonnoradiobacolod.com.ph sa aton sining website o kundi gani sa YouTube by Aksyon no Radyo Bacolod. Sige, sa mga kaaksyon ta, ari ng resulta sa aton sining small town lottery o kunistiel sa sining adlaw sang Webes ika-siyam ng adlaw sa bulan sang Setyembre to'y 2021. Yari ang resulta sang Small Town Lottery Draw. Resulta 17 kag 12, liwat 17 and 12. Magbalik ang Aksyon, balita, banat, bulig. Pagkatapos lamang sa pilang importante ng mga pahanumdum. Ang balita. Ayos. Sige, daligid lang ha sa mga kaaksyon ta. Daligid lang kay tirahon tang inyo sining nga mga greetings, no? May lang nga pagpamati kay Christine Minyes Villalobos kag Jocelyn nga nag-share sa aton sining program. What about ang iban di man di makita? Kaysa kay Gian Resisio, may lang nga pamati, no? Do hindi ko ma-check na di. Sige, direct kita sa iba, no? Daligid lang ha kay ba kahina man. Sige. Puro lang ni nga daw hindi ko ni ma ayos, daligid lang ha sa mga kaaksyon tay preparar tanay, no? Para ganar. Kaya daw hindi siya kuwan mo daw hindi siya ma-check. Daligid lang ha. Kay parang siguradong sigurado, no? Di na to siya. Ay, daw hindi amo. Sige. Daligid lang ha. Daligid lang mga kaaksyon namon sa kangina na. Ari, may 24 shares. Dua lang makita ko. Sige lang ha. Kay Martin Aliling, may lang pagpamati, Mr. Milili Oligo sa area sang Barangay Tangob. Salamat gid Mr. Milili Oligo, no? Kay Romulo Magayunes Canilio, salamat gid Rom. Sa kay Niepes A. Jasmine, Vincente Chavez, Christine Minyes Villalobos, kay Jocelyn, Ronaldin Nicor. Inday Ronaldin, kamusta kamudra sa alimod dyan, no? Thank you gid Ronaldin Nicor, no? And Calances Francis, kay Inday Mernada, tuturo ni Loma yung gaudto lang, no? Madam Virginia San Antonio Olpenda, Martin Gonzales, and Liberty Binitin Ubaldo, kay Joe Binli Perez, kay George Gargasiran, Ana Sinoro, Bia Jonathan, salamat gid, no? Michelle Sayo Gemeroy, kalakip man sa kay Binitoy Impo Jagini or Jajin. Rodoracio ko, may lang pagpamati, no? And sa kay
Atia Kim Eriman, Rochelle Folencio Susana, Dinis Richard Tibor Roma. No? Salamat gid. Richard Tang from Sagay, thank you so much Richard Tang. Sakay Kemuel Calvo Istampador, thank you gid. Sakay Vincent Chavez, may lang pagpamati. And sakay Ana Sinoro, Rodora Syoko, Roselyn Colinco Baldisemo, may lang pagpamati, no? Sakay Yern Grigas, Sweetie Melly, may lang pagpamati, Sweetie Melly, no? Thank you, gid. Mr. Milili Uligo. Sakay Noel Amar, salamat gid, Noel Amar, no? Okay, daligid lang. Osierson Lapinig Honyo, salamat gid. Alex Alfabito, mayong udtuman, madam. Alex Alfabito, no? Okay. Sakay Madam Elizabeth Malakagamala, may lang pag-monitor, no? Star Mayo, may lang pag-pamati, listening from Minnesota State. Thank you so much sa Ma'am Vanessa Mayo, no? Star Mayo. Leia Younger Esquivel, salamat gid. Lilia Taton. Si Madam Virginia San Antonio Pinda sa Celine Homes ga monitora. Rufino Era Gavino, salamat gid. Jinky Dialagdon, may lang pagpamati, no? Maria Ko, salamat gid Maria Ko. Christine Minyes Villalobos sa DSB. Municipality Office ang DSB ga monitor gid subong, salamat gid, no? From Barangay Pandanon DSB. Ayos. Okay. Daligid lang kay Paul Spot, may lang pagpamati Paul Spot and Zurab Javier from Panokoy. Thank you so much Zurab Javier, no? And sakay Ryan Borha, pare, may lang pagpamati paring Ryan Borha. Kamusta ka na, pare? Lawig na ta kitay ba? Wala ka kitay, gani man, pare. Sige, musta lang da. Paring Ryan Borha. Din ka gani sa Panokoy, pare, nagapuli subong, no? Ana Sinoro, may lang pagpamati. Pando Rose Britannia, salamat gid Pando Rose Britannia, no? And sakay din paning sa iban din. Britanes Dalomo. Kay si Alex, thank you gid Alex. Kay Jay Montanio. Thank you gid Jay. Galantaw ko di live pre. Thank you gid paring Jay Montanio, no? Galantaw kada gali. Sige, thank you gid paring Jay Montanio kag sa bugos nga pamilya. Valencia Kinet, salamat gid Valencia Kinet, no? Okay. Kay Jonah V. Sonio Espanyola from taga Kanlamay Ilog. Thank you so much Jonah V. Sonio Espanyola. Ayos. Okay. Sige. Karon naman ang iba na. Mahinang kalaban eh. Karon naman ang iba na matamaton talang ni kay hindi gid masalyada ho. Sige, daligid lang kay mahatag talang pila ka mga commercial sa balikan ko lang kamo sa dili gid lamang madugay.
naton ang Aksyon Balita. Banat, Bulig. Mabuhay po sa lahat po ng nakikinig sa Aksyon PBB. Ito po, si Robin Padilla. Inaanyayahan ko po kayong laging makinig sa istasyon na to. Siyempre, kasama po ang inyong lingkod. Kapatid na Rex, ako'y talagang naniniwala sa iyong pagbabalita dahil kayo po ay totoo. Mabuhay! Aksyon Rex Cantong. Una sa balita, una sa aksyon. Sa Bacolod, Aksyon Radyo. Aksyon Rex Cantong, kikilang bilang Best Anchorman of the Year sa KPP Negros Occidental Chapter sa Tingog kag Handurawan Award 2018. Aksyon Balita. Banat. Bulig. Sa mga balitang kailangan mong malaman, sa mga impormasyong hindi dapat nakakalampas sa iyo, sa mundo ng politika, balakasan at showbiz, lahat hagip, lahat nakalap na. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Aksyon na Radyo Philippine Standard Time, las 12 impunto na nga tunora. Sige, pag-chibog na sa way pa makapanyaga. Kay kaming bahala sa pagdala sang mga balita sa sining udto, no? Pwede ba lang nga maghubi na may edad na? Pwede gid, no? Do not just throw away questions and statements. Kasma ng aton sining Facebook page pagiya sa Aksyon Radio. Ladies and gentlemen, this is Aksyon Radio Bacolod. Aksyon Radio Bacolod, number 1! Nagpanguna ang Aksyon Radio Bacolod sa pinakaulihing survey sa music nga kakuha sa commanding radio station share para sa fourth quarter sang tuig 2020. Ari pagido, D3 Bio Food Soap. Sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Aksyon na Radyo Philippine Standard Time, las 12:01 na nga tunuras, kadtuan tanay ang balita ni Aksyon Alvin Graba sa Patrol. Brigadier General sang 302nd dito to sa Negros Oriental, Dampimo, gin-promote bilang Brigadier General sang Philippine Army. Pero sa gihapon siyang tagpamuno sang 302nd, same man sa 303rd, no? Same gihapon sa kay tagpamuno sang 303rd kag 302nd do preyos taning rangko nila nga duha mo. Pero still sa gihapon silang tagpamuno way paman sang order kung bala anong diin bala sila i-assign, no? Ibaloon tabing report ni Aksyon Alvin Graba sa Patrol. Kag-iban pang mga balita, we have Aksyon Alvin Graba. Aksyon Alvin. Aksyon Rex, high moral karon ang mga katapo sa Philippine Army. Diri sa Western Visayas, especially ang 3rd Infantry Division. Kaga of course, diri man sa Negros Island matapos nga gin-promote kahapon bilang bag-o nga general sa Philippine Army si Brigadier General Leonardo Peña, ang commander mismo sa 302nd Infantry Battalion. Bali aksyon na Rex kunti. Pila lang kabulan ang nakalipas kaya promoto si pasaporte tapos siya naman, no? Correct, aksyon na Rex daw duha lang kabulan diferensya. 2 months ago na promote si Brigadier General Inocencio Pasaporte ang tagpamuno sang 303rd. Kahapon siya naman ang na-promote bilang Brigadier General. Kag siya man gihapon aksyon na Rex ang magapamuno sa 302nd. Dugang pagida diri aksyon na Rex ni Peña, actually 39 gali sila action Rex po na promote bilang mga senior officers. Si sa bahin naman sa Philippine Army kag Philippine Air Force 39 tanan duha ang na-promote bilang
Major General. Tatlo ang gin-promote bilang Brigadier General, kag isa na diri si Peña samtang 34 pa ang gin-promote bilang full-fledged Colonel Aksyon Rex nga kahapon nga adlaw sa pag-atubang Manila sa Commission on Appointment kahapon nga adlaw. Diin sila tanan Aksyon Rex ang naprubahan kag nakapasar sa diin sunod diri kay Major ako na kay General Peña nga magapabilin siya sa gihapon nga magapamuno bilang Brigade Commander. For the meantime, Brigade Commander sa 302nd Infantry Brigade nga nagabase dira sa Tanhay, Negros Oriental, samtang ginahulat sini ang bagong assignments gikan naman sa National Headquarters. Sa karon sa Aksyon Rex nga prioridad sini sa gihapon nga mapadayon ang kampanya sa kasundaluhan angot sa National Task Force to End Local Communist and Armed Conflict o kun LCAC sa diin isa ka whole nation approach ini agud matapos naman ang insurgency gikan man sa mga katapos ang CPP, NPA, NDF. But on administrative side, Aksyon Rex magapadayon man sa gihapon ang iya sining pagpakigistorya sa mga pumuloy, especially sa komunidad through community relation kag dala na diri Aksyon Rex ang iya sining paggiya sa mga kasunduluhan sa Negros Oriental. Actually, ang isa sa mga plano sini Aksyon Rex nga madismantle man ang pila ka mga katapos ang New People's Army, especially sa Central Negros kag sa Southern Negros Front nga dapat matapos antes man matapos ining tuig 2021 Aksyon Rex. Luwas sa kay Peña, why nasa kaupdanan nga iban nga na-promote pa sa Negros Oriental nga side abi or Occidental? Wala Aksyon Rex siya lang ang na-promote on Negros Island. Pero nag-aalao man kita Aksyon Rex siya ba? Simbala nga daso naman binulan. Ma-promote na naman bala itong kakilala. Ate mayuman ah. O kay kabatch ni nila mo. Si Samson, si Peña, kag si Pasaporte. Batch ni sila sa PMA. Ate medyo na ulihi lang, no? Si Samson. But hoping nga kabay pa after 2 months si Samson naman Aksyon Rex, no? Ari ang pahayag ni Major General Inocencio Leonardo Peña. 5 kami na kinonfirm, 2 Major General at 3 bagong Brigadier General. Ano po bang plano ninyo dito sa Negros now that you're promoted as Brigadier General? Tuloy pa rin yung effort natin in ending local communist armed conflict. At the same time, walang nagbago pa rin, nakaapak pa rin tayo sa lupa. Plans and priorities po, mga projects po natin bilang bagong general po. Priority pa rin natin is really to dismantle yung remaining 2 fronts natin, yung Central Negros 2 and Southwestern Front ng CTG. Yan pa rin ang pinaka-primary goal namin na matapos within the year. With the support ng Provincial Task Force LCAC and ng lumulupyo na rin ng pumuluyo. Ang intention namin ng inyong kasundaluhan ay yung makapag-suporta para sa peace and progress ng Negros Island. Tuloy-tuloy. At saka dapat talaga yung mga kabataan natin pagsikapan talaga ng mga magulang na makapag-aral. Kasi kapag may tamang edukasyon ng mga kabataan, rest assured na yung susunod nating generasyon ay magiging maayos. Aksyon Rex, kabahin lamang ini isang pahayag ni Brigadier General Leonardo Peña. Report sa patrol ang kaaksyon nyo, Aksyon Alvin Graba. Una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod, Aksyon Radio. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Thank you. Salamat kid Aksyon Alvin Graba. Balita gikan sa patrol Aksyon Radio Philippine Standard Time. Las 12:08 na nga oras. May
information kita bago gilamang nga nabaton ang first Filipino Olympic gold medalist nga si Hidelin Diaz ang mag-aabot sa Bacolod buwas September 10 mga kaaksyon, no? Ang maghatag kagatagan ni siya sang tribute by the provincial government sang Negros Occidental, samahan with lifters ng Pilipinas, President nga si Monico Puentevilla mga kaaksyon. Ti ilang taon tani buwas kung wala lang sang sablag ti ari diri buwas si Diaz sa aton mga kaaksyon. Ang aton sining first Filipino Olympic gold medalist mga kaaksyon. Sige, sa mga kaaksyon ta Santon Plus Herbal Soap mga kaaksyon. Tamang balita, una sa tamang serbisyo. Aksyon no Radyo Philippine Standard Time, las 12 Jess ng aton oras, kantuan tanang balita ni Aksyon Art Tayhupon, mapa New Government Center kita. Ini may kangtanan sa palayag ni Councilor Novero, plano nga magpadulong sa nasunog nga eskwelahan sa barangay Mansilingan. Local School Board sang syudad ho, handa nga magbulig sa among nga bulutuan. Yaring kaundan sa report, kagiban pang mabalita sa Bacolod City Government Center. Yaring kaundan sa report ni Aksyon Art Tayhupon, Aksyon Art. Plano Aksyon Rex ni Councilor Renisito Novero nga muman ang nagapungko dira sa local school board sa Bacolod City nga personal nga magapadulong sining hapon sa bahin sa Mansilingan Agro-Industrial High School nga manumduman ti may aras ang tatlo ka mga buildings dira nga naapektuhan sa sunog tinalikdan nga daw sa din tinamo diri ang mga nagka-damage sa nintak ang ila sini ka school principal ang nagpalayag at tinamo diri sa mga libro, mga modules kag mga equipment ang nagdalahig sa sining sunog nga nagkinanglan sila sa pundo para nga ini ang liwat nga maplastar nila sa bulutuan. Sunod diri kay Councilor Renisito Novero, niya local school board, may aragid man iya budget action next mo nga ginapain na para sa sining ibulig sa mga eskwelahan. Di mas mayo gid sila sa iya na kung tani magkapadalaman sa sulat ang school principal sa iya talataw pa na parang madala sa ila sining meeting sa parabuton. Pero ang plano sa konsihal magapadulong mismo dito sa lugar para at least kita siya kag malantaw niya kung ano ang sarang mabulig pagi sa local school board. Sa ni ganin sunog kapon? Merkulis ang Merkulis pa na eh? Martes ang gabi. Di kantuan na to nila. May ara naman pero kay tisir nga mas may makita nito para at least kung ma-discuss balas lang kaya ang pa-English ang pundo bala Action Rex sa ang local school board hindi ni kay konseho tisir nga mas may nga siya mismo ang magdala sa ila sining meeting para sa budget na kinanglanon sining bulutuan. Kaya daw damo-damo itong nagklasunog to? Mga 400 dreams sinisang nga para sa motor. Nagulamiton pa to sining nga pagbukaso, ano mo to kayo nalayab to sang kalayo to? Di namit itong kwan na kapintapagdupoy-dupoy ang hangin. Nagpaburgi guro sa ila sining paglamon na madasig sang kalayo. So nagsari ang parayag ni Councilor
Rinisito Novero. Ma-meeting kami sa local school board, naturalmente, kung anong i-propose nila. I-suggest ko, tani butang nila in writing. Okay. Lalo din, i-submit sa amon. Siyang taagin na lang sa akong opisina, para pag-meeting namon, pagpungkuan na namon sa school board, i-present ko, tagaan naman dahil na appropriation kung kinanglan. Ang local school board, kami na ang nag-appropriate, hindi ang sangguni ang panglungsod. Sa kwarta naton nga ginakuha sa Special Education Fund. Okay. Inang Special Education Fund, may budget kita na kada tuig. Among the items budgeted for ang aton mga eskwelahan. Repair, reconstruction, building of new, construction of new building, purchase of lot na. Tala na nadasa. Nga akot sinasuggestion, ilista nila kung anong ilang mga needs para hindi na magbalik-balik. Isa na lang daw ang presentation sa local school board. Then we can appropriate. But personally, ma-visit ka to sa lugar? Yeah, I will karon kabay pa nga di ako tulong ulan karon sa hapon. So next, palayan ni Councilor Rinisito Novero. Ang good news, by the way, karon yan adlaw ang additional Aksyon next sa itong interview pa kay City ADM ang kagabi. Expect nila nga pag-abot sa dugang Sinovac vaccine 40,000. Siningaga, gali nag-abot diri sa Bacolod. Ilang Bacolod? 40,000 doses. Mula ni kinacheck ko pa subong kay Ma'am M kung pila ginagtupa kay 9,360 doses mo sa Ang Pfizer. ibang Negros Occidental? Basi iba ni sa Negros blood yung specific na number karon i-check na lang kag follow up naman ni kay Councilor Villaflor. Grabe gid yung ideya. September 9 pa lang subong iba nag-apply pagi sa SPAS. September 11 ang result sa ilakwan. Grabe no, lami ni pangnunuan sang bagang nagapamiki niyo. Kwarta man mo, actually. Kwarta gintuod ang galakat. Sini mo namin ni kung magkaladakpan ni pangnunuan sang nami gani kung kubido na lang nislaw. Galang dito ni sa Manila, ang nag-issue mo, dapat ang muling pangnakpunto sa Manila, ya? Di galing mayari man na di posible na ining ginimo ni Councilor Villaflor, but kung di ini nagkuha sa sang RT-PCR test kung Manila ni, kung din nga lugar ni. Ito na yung kalabanan, nagsunex kayo gina-apply nila sa SPAS blood. Kung ma-apply sila sa SPAS, ang form na i-submit nila. Yan ay nadakpan na September 9 pala subong, September 11 yung nabutang sa result niya. Grabe ang no. malibad sa... Abansigid ya. Oo, parang malibad sa persona. Di sila niya, practice pa lang mga kung makalusot sa application. Wow. Practice Tinapat niya pang kwarani. Matyagan ko, but kung diri sa Negros kag Bacolod, kung pila na ding nakalusot ng amo-amo siniya? Damo Aksyon next kay amo to ang maliligan ni Sir Juan Malani, Dr. Kailian sa province. Kaya na-check nila, kaya nagkakatingala sa blanga kung i-counter-check nila sa mga laboratory nga mo nag-in-update nila sa mga aplikante sa ilang form. Kaya ang ila ispas ni dapat before ka mag-travel, mag-comply mo ng tanan yung requirements kag isa ng RT-PCR test. Dito lang diskubrihan nga wala sa laboratory nga ginbutan nila ang alam nga naka-pa-swab test Aksyon next. Sus, amo nang marusadya gid na. In short, pikoy. Sige, hindi, mo na nga kung gasto ka naman ako, sigurado. Sigurado na lang. Parang at least puli ka na next safe ka pa, gawin ni pamilya, kag dokampante ka, na wala ka sa na-infect sa COVID-19. So, gana dito na karon sa Aksyon reports, afternoon edisyon. Ang Aksyon at tayo ko na sa balita o sa Aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Sa pinakaulihing report, 14 ng patayo, 26 ang ginapangita pa bangod sang bagyong Julina sa Visayas kag Luzon area, mga Aksyon, no? Grabe, no? 14 ang patay, 26 ang ginapangita pa. Kuwan pa lang ni, bangod sang Julina ni, way pa ni si Kiko. Ay nano nga sitwasyon ni man.
Do hindi ta maintindihan kay na siyam palang katao ang patay, siya man ang missing, subong 14 ng patay, 26 ang ginapangita pa mga kaksyon bangod sang Julina ni. Ayo si Kiko way pa sang resulta kabayuntang hindi na ni madugangan no kay kabudlay katama. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Salamat kita sa report ni Aksyon Artay Hupon sa Bacolod City Government Center. This time ko ang tanang balita ni Aksyon Marlon Hinovia sa Kapitolyo Provincial. Manghisayod ta parte sa sining Nationalist People's Coalition magasuporta sa kandidatura ni Senator Soto bilang Vice Presidente suno sa kay Gob Lacson. Si Soto lang kay NPC mo. Si Senator Lacson naman iya may partido man nga lain pero nag-isa sila kahapon ang declaration nila, no? Pila ka mga gobernador nagperma sang manifesto nga nagasuporta sa tandem nga Go and Duterte. Pero si Senator Bongo yan nagpalayag gila yon sang hindi siya magpapili bilang presidente. Wala pa man galing Mabala lang na kung magtapos na ang pag-file sang candidacy, da na ta makasiling nga yes. Pero wala pa man, pero siguro determinado hindi siya magpapili bilang presidente sa ginaduso sa iya sa kahapon nga pinipilaban nga konvensyon mga kaksyon para sa 2022 election. Actually, may mga senatoriables na sila mo, dawalo kabilog bla. Apang Goblakson wala magpirma sa sining kasugtanan. Ati kay Lacson sa iya mo, Lacson kay Soto sa iya nga grupo. Yaring kaundan sa report ni Aksyon Marlon Hinovia sa Kapitolyo. Aksyon Mar. Aksyon Rex sa palayag ni Negros Occidental Governor Bong Lacson nga sang nagliligat galing nga mga inadlaw. May nagbisita daling opisyal sa Nationalist People's Coalition kon NPC. Although nga tiwaya mag-mention kon sino, pero ang tuyo sa saning opisyal nagatambong sa saban ka aktibidad sang kalyado Manila sa saning NPC Aksyon Rex. Dito nakakuha sa higayon si Gobernador Bong Lacson nga makaulo istorya sa saning opisyal sang ila sa nga partido agot sa nagalapit nga 2022 nga presidential election. Ang hambal ni Gov Lacson wala pa sang official advice kag magahulat pa sila nga miyembro sa NPC sang final instruction kung balamay aragid man nga kandidato suportahan ang ilang sining National Party partikular sa pagka-presidente Aksyon Rex. Pero hambal sang gobernador kumo kay kahapon nag-official lansar na ang tandem nga Senador Lacson kag Senate President Soto bilang presidente ka vice presidente. NPC Aksyon Rex laban-laban ang bal ni Gov Lacson masuporta ginaya sa ila sa aliado nga mo si Senate President Vicente Soto sa pagkandidato bilang Vice President. Ay si Soto Aksyon Rex naga-survey subong bilang isa sang pinakamataas nga opisyal sang NPC mo. Gani man. Naga-survey ni siya nga chairman Aksyon Rex. Ang bawal ni Gov, base may baluan sa masurod pa nga mga inadlaw. So far subong, sa kay Soto sila magasuporta. No? Kay hindi man pwede nga suportahan nilang iban. Unless kung may coalition naman sa NPC kag iban nga grupo O kag unless Aksyon Rex nga may ara sang miyembro sang NPC nga makandidato presidente. Muna sa suportahan nila automatic. Pero so far sa mga nagatsada daw wala man NPC subong nga for president. Isa sang report ka na baton ta Aksyon Rex nga si Manila Mayor Isko Moreno makwansa do makig-alyansa siya sa NPC. Oo. Kaya pamati-bati sa Aksyon Rex na daw makig-alyansa sa NPC. Galing way pamanpiyo si Isko Moreno kung ma-presidente siya, ma-vice presidente or ma-senator siya. Gani man, no? So far, di abo pa pala ni si Ping Lacson Soto. Kag si
Presidente Rodrigo Duterte ang medyo klaro Aksyon Rex. O sa pagka-vice presidente, kay si Goya, bilang presidente sang PDP Laban, nagsiling na sayang, hindi saya. Sabing logo kahapon ni Senador Bongo, hindi isa, no? Hindi saya. Nagpagwasa sang statement, alang-alang panibawion niya ning nagpalayag na sa kanal. Kagway siya magtambong kagabi to sa kaywatan nila. Na-interview ka na sa Aksyon Rex sa mga media via Zoom lang ganiya kahapon. Si Presidente Duterte naman niya, hambal niya, it's definite. No? Daw, galing ti ang kay Presidente ni Duterte, maintindihan mo man mo. Galiman, no? Maintindihan kay kundi siya papili di kag kundi siya magdaog di mga mutig siya sang kaso nimo. Oo, doay na siguro aputan Aksyon Rex kundi sa gapon magkakuha sa posisyon sa gobyerno. Di dapat gini mo mapili sa Presidente para nga may proteksyon sa iya man nga isig kata sa iya nga katawo o sa iya nga personalidad Aksyon Mar. Tekon basihan to subong ang pila ka mga declaration Aksyon Rex. Encuentro na si Soto kag si Duterte. Pagka-vice presidente. Ayuhay ba na sila nga duwa, no? Ang problema lang kung sino iduso sang PDP Laban, kung sila gid man ang partido nga uyatan nila, sinong presidente nila? Nang dako na nga lamang ko tanon kay siguro Karkulo Aksyon Rex Karkulo ko daw galubog ulo nila ni kung sinong kwaon nila sa PDP Laban mo. Alang-alang man si Kwan, si Roque. Si Roque araman sa malo. Araman sa ila sa pagkasenador mo. Oo. Alang-alang man si Inday Sara Duterte, si Mayor Duterte, pang hindi man to kay papa niya. Tiway man ta kay balusang matuod siya kung tuod gid man nga gapang hindi siya. Inday Sara Duterte nga Aksyon Rex ang report ka na baton ta daw nang hindi naman kuno kay nadula gani sa kamada pati si Bongbong Marcos daway na makita sa kamada subong. Okay, tihambal ni Inday Sara silingyara naman si Tatay Ho, Vice President naman. Di na ko mag-presidente Plastada. Yari si Governor Bolakson angot sa pagkandidato ni Senate President Soto. By the way, si Mayor Sara Duterte nagpagwa naglisang statement subong nga aga ho nga hindi na magpapili sa halalan sa pinili ay sa 2022 matapos kag iya sining nga amay ginakseptar ang PDP Laban nomination to run Vice President. Amo nang pinakaligtes subong Aksyon Mar? Correct. Amo na daw mamo sila nga duwan ni Bongo man. So in short, ang bilin subong nga ngalan Bongbong Marcos Sadya no? Bongbong Marcos ang bilin nga ngalan kalyado subong sa administrasyon. Yari si Governor Bolakson angot sa kay Senate President Vicente Soto. Recently, some officials of NPC were given a dress to attend a baptism of a member of NPC. And so I asked the official from NPC, wala pa namang get official advice for NPC members. But he said most likely Senator Soto will run for Vice President. So that was it. No? As far as President is concerned, wala man advice. Well, if that's the case, no, we will see our final instructions, especially after the filing already of candidacy. Then we will know if NPC indeed will have its own. It's been a while since NPC has a member, holding the top two positions. So, it would be nice, to have one fellow member. But of course, that will be a challenge, on how we can help make our party candidate win. Sa bahay naman sa pagkandidato ni Presidente Rodrigo Duterte bilang Vice President, nagligad Aksyon Rex ng Agosto 27 ang grupo sa mga gobernador amoning League of Provinces of the Philippines. Pagi sa ilasaning Information Officer for the Visayas nga si Eastern Samar Governor Ben Evardone nagsiling Aksyon Rex nga may pila ka mga gobernador ang nagasuporta kay Presidente Duterte sa pagpapili bilang Vice President.
ang rason nila sa sila mga nagperma sa kasugtanan para nga i-suportahan ang plano ni Duterte, ambal na Ivardone, si President Duterte pwede nga maka-impluensya sa iya sa nga successor. O sa lingon, pwede ma-impluensyahan o pwede mapangabay ni Presidente Duterte ang sinuman magdaog bilang presidente nga padayunon ang iya sa nga war on drugs, ang iya sa nga build, infrastructure plan, ang projects for the poor, iban pag-Aksyon Rex ka mga programa. Galing si Governor Bong Lacson, siling niya, why ko niya magperma sa siling ginasiling nila nga manifesto. Hindi haman nila, una best, in PC ko, nga mo sa nga chairman nga si Senate President Soto, magapapili man, PC Presidente. Kani hambal ni Gov, dari sa Negros Occidental, sa masambi kung tani, may common candidate lang kit nga suportahan sila nga mga local chief executives mo. Pero sa buong ati, damo sa mga ngalag ka tinuhaw, daw mapulubodlay patuman. Daw si Lacson kag Soto, ya daw decided na sila magapapili bilang presidente kag vice president sa palabuton nga eleksyon. Ang iban pa nga grupo gahana pa man mahibaluan tagid ni Guro kung tion na sang bulan sa Oktubre, Aksyon Mar? Yes, Aksyon Rex, kahit si Senador Soto, Aksyon Rex, di man na asi-asi mo? Ati halalong man na sila kag si Lacson niya, ati nalantaw man na nila mo proteso, subong pa lang niya, early as of October, nagpalayag na sila niya? Aleman, ang NPC Aksyon Rex nga National Party, damo gapon miyembro nila, Damo membro. Oo, mga mayors nga Aksyon Rex, damo gapon NPC diri sa Negros Occidental. Plus, ang latest nga nagpa-member sa NPC Aksyon Rex, sabi mo kung sino? Ang nagsuya damlang lang kay Manny Pacquiao bla. Sino man? Chabi Chingson. Okay. Oo, nag-NPC na siya. Ito Chabi Chingson haw. At mga lugar nga baluarte niya. So, porsado gapon ang NPC, no? Yari si Governor Bong Lacson balikanta angot naman sa eding report manifesto interbahan nga nagasuporta sa kandidatura ni Rodrigo Duterte bilang Vice President. No, I did not sign that. No, I did not sign that because then again, as I said, I'm a party member, so we haven't really decided what we will do for 2021. And also, of course, it is also my wish that in Negros Occidental, we only have one candidate. No? It's possible, but it's difficult to achieve. Very difficult. It's possible, but very, very difficult nga ma-achieve in Aksyon Rex. Sa mga magandaguro matabo ka senaryo sa ulihi, pagkaroon talaga sa Aksyon Reports after the edition, iring baw, may tuwa naman ka mga nagkalabatay, kundi kahapon may auto o electrician to, auto, yes, electrician. Sa Talisay nga napatay, sa mga adlaw may duha naman na stress ka napatay lun sa mga pensioner. Sa Talisay man Magyapon, COVID-19 gapon niyo. No? Mga pensioner, tiba sila ngayon may mga edad na ini Aksyon Rex. Report gikan sa Kapitolyo Provincial ang ka-Aksyon yung Aksyon Marlon Hirboya. Una sa balita, una sa Aksyon sa Bacolod, Aksyon Radio. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Sa mga balitang kailangan mong malaman, sa mga impormasyong hindi dapat nakakalampas sa iyo, sa mundo ng politika, balaktasan at showbiz, lahat hagip, lahat nakalap na. Thank you. Salamat kid Aksyon Marlon Hinovia. Balita gikan sa Kapitolyo Provincial. Iban nga mga balita sa Kapitolyo sa probinsya aton hibaloon lang na karon sa Aksyon Reports sa afternoon edition. No? Sige, daligid lang sa aton sining nga mga kaaksyon. Tigirigma na, paniaga na. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 12:32 na. May tisianay, no? Kulang balang imo sining Agad pa simbanwa, mabugnaw nga
pagadapya na ikaw nang ginapamatian namon ginasandigan tingog sang probinsya kamatuuran ginapalap na minsay nga may dala paglaom kag kasanad tinuig na nagligan ikaw gihapon ang ako nga istasyon sa pagbudlak sang adlaw sa pagtuhaw sa biton mga balita may dala inspirasyon aksyon radyo bakolod man sa gihapon patayon aksyon radyo bakolod saludo sa imo patayon aksyon radyo salamat sa pagserbisyo patas kag balanse matuod nga mensahe wala sang ginagampingan padayon aksyon radyo pagkolon nun kag negrosanon inyong pamatian Istasyon nga nagapalaplag sang kamatuoran Mabakod nga prinsipyo Reporter handa sa serbisyo Kahapon, karon kag sa gihapon Kita magapadayon Tinuig na nagligan Ikaw gihapon ang ako nga istasyon Sa pagbutlak sang adlaw Sa pagtuhaw sang bituon Mga balita na may dala inspirasyon Aksyon radyo Bakolod man sa gihapon Madayon aksyon radyo Bakolod saludo sa imo Padayon aksyon radyo Salamat sa pagserbisyo Patas kag balanse Matuod nga mensahe Wala sang ginadampigan Padayon aksyon radyo Una sa balita, una sa aksyon Sa Bacolod Aksyon Radio Una sa balita, una sa aksyon Sa Bacolod Aksyon Radio Kita ulog na na'y Sabisan ano nga kalintangan Responsable at ang balita Pagdayon na ipalaknan Malasig pero sigurado Aksyon na may dalang at palanggan Madayon aksyon radyo Bacolod saludo sa imo Ayos, sige, ginatamyaw ta si Madam Bernadette Lacson sa sining udto. No? Salamat gid Madam Bernadette Lacson. Alunan Suset, may lang pagpaniaga. Madam Alunan Suset. No? Thank you gid. Salamat gid kay Star Mayo. Thank you gid, you're the number one. Thank you gid Star Mayo. No? Michelle Sayo Gimiroy. Tamiyaw lang si Nanay Lucina Gimiroy, Kagrodora Gimiroy. Salamat gid, no? Lay Aquesa, may lang pag-monitor dila sa Hacienda Lugway, Silay City, si Lee Aquesa. Thank you so much, Lee, no? And sa kay Vincent Hardelesa Parinio. Amo gani man. Delay gid na siya. Kay ma-relay pa na sa mo. Way tagaling ka. Hibalo na di sang Vincent. Delay gid na siya sa FB. Hindi na siya pwede nga magdungan sila mo. Ayos. Sige. Ang mga technical lang na maka-explain sina, no? Noel Sambales, ga-monitor si Noel Sambales. Melchor Baroca Rumbines. Salamat gid Melchor.
Sa kay Ernie Odascolidas, thank you so much, Ernie. And Mike Jan Samuldi Seba, may lang pag-monitor dira sa Moises Padilla. Thank you so much, Gid. Mike Jan Samuldi Seba. Kay Vice Mayor Adrian Villaflor Dagle, may lang pag-monitor. Vice Villaflor, no? And Kagawadjo Fred and Kapitan Chad, no? May lang pag-monitor. Kay Karemda, may lang pag-monitor SB. Thank you, Gid, no? Midalin Saferem, may lang pag-monitor. Midalin Saferem, no? Tamyaw ilang pakaisayang guwapa birthday niya subong September 9. Kay Gigi Magallanes, Robbie, Sang Purokubay, Bacolod City. Thank you so much, Gid. Midalin Saferem, no? Okay. Sa kay Angeli Pongyan, may lang pagpamati Angeli Pongyan. Sa din banda ang okay. Daway pa ko kabaton kung may baha da sa area sang Kawayan, na. Ede Laos kag Nanay Isabel sa Victorias. May lang pag-monitor. Ariel Lagora, salamat gid parikoy, no? Paring Ariel Lagora, no? Thank you so much, gid. Ayos, sakay Kagawad Dimbong Jocampo, salamat gid Hel Javier from Kuala Lumpur, Malaysia. Thank you gid Sir Hel Javier, no? Niel Brian Balue, salamat man. Maria Corazon Gumban sa Pro Kalumpang Maaw, thank you so much gid. Paring Ryan Borja, sa sumbag si Paring Ryan Borja. Thank you gid Paring Ryan Borja. Valencia Kinet, salamat gid J. Montania, no? Sa iluto na yan, sa dalomo, Trexie Busillo, ga monitor habang nagakaon siya sang uga nga tabagak. Thank you, gid. Salamat ba kanamit sang uga mo, Madam Trexie Busillo, no? Uga ba kanamit to, no? Sa kay Fidelito Vergara, shout out kay Jaisel Gadara man, di ko maintindihan. Fidelito Vergara, no? Ayos, thank you gid Veronica Santillan Manukan, ga monitor, salamat gid. Zensei Umaha, thank you gid. Tamiyaw ko lang pamilya ko sa DSB Pastor Eliazar kag Anselma Pontiliano, Ryan Rebecca, Raika Jane, sa kay Joshua Pontiliano. I'm always listening your show from Surprise, Arizona, USA. Thank you so much, Sensei Umaha. Thank you, gid. Salamat, gid. Gani man. Okay. Thank you, gid, Madam Trexie Busillo. Halingya, basta gaulan, namit ka unuga. Mugani man. Thank you, gid. Ayos, sige, dali gid lang mga kaakson na standbyan ay manumbalik kita sa dili gid lamang madugay pagkatapos lamang sini. Isa kadako nga pagpanghangkat sa kabuhi sang kada persona ang ipabilin ang iya panindugan sa kabuhi. Bangod sa mga pagtilaw, kabudlayan, kapigaduhon, kag krisis. Madamo ang nagbuya sang ila panindugan sa kabuhi. Tama na! Parang awan nyo na! Apang ang DYEZ Aksyon Radio Bacolod sa sulod na sang 52 katuig padayon nga komitido sa panindugan nga mag-alagad. Aksyon Radio Bacolod 52 katuig na nga mabinungahon sa pagtuman sang panindugan nga magdulong sang matuod nga serbisyo publiko, balita kag kalingawan sa radyo. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, issue, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio!
sa aton mga tagpalamati, liwat naman kami magadulong sa inyo sa mga Sa sulod sang 5 kadekada, humalin sa tuig nga naangkon sang pungsod ang hirwayan gikan sa kamot sa mga mapigos nga nasyon. Kita sa gihapon ang nagaugyon, kahapon subong kag sa palaabuton. Ang Aksyon Radio, so nati lain-lain ang alam mo. Samtang nagalain-lain ang manager sa Manila Broadcasting Company, may araman niya lain-lain sila na nagangalan. May ngalangan nila. Basta ang naruyagan sa manager ya, ingalan niya na. Nag-una ini siya nakilala dito sa La Carlota. Pagkatapos, yung sa ilod dito sa Bacolod, amo na nagtulukaw na ang nagkalain-lain ng mga manager, Boy Robles, ara si Conipo, ang naging manager, sila ni Anggayo, si Johnny Bere, si J.J. Ocampo, kag subong si Miss Nuna Di Maala Magbanwa. Ang sadto magamay nga community radio station ang ginpasira matapos nagpanindugan nga ipalapnag ang kamatuoran kag buligan nga mauntat ang pagpamigos sa katawhan. Ang DYEZ actually, Aksyon Radio, karon sa una nag-start din siya as a music station. No? This is the first music station with this ciudad sa Bacolod. No? When it was launched in 1969, it was a music station, pero dito nakilala to damo din yung mga sikat na mag-DJ at that time. No? Sa 1986 or 87, ang Aksyon Radio, because of the entry sa mga FM stations, nag-amat-amat na nag-decide to transform itself into a news and public affairs station. No? That's why yung domain na naman-amat ang namisulod. Ako started as a news writer. So, dito na nag-start sa mga 86-87 ang news and public affairs ang Aksyon Radio Bacolod. No? Kag baptism of fire to my part because the year nga nagsulod ko, ito ko nagdamog ko dito at that time. No, Chief Bulig Presidente Aquino upon assumption into office pagkatapos ng EDSA Revolution. So nagdamog isa nagdamog dito. No? So that's how Aksyon Radio started as a music station and later as a news and public affairs station. Sa sulod na sang 52 ka tuig, nagapabilin nga komitido ang Aksyon Radio Bacolod nga tumanon ang mga pasalig sa publiko nga maghatag sa mga balita nga may basihan, matuod nga impormasyon, komentaryo nga wala sang ginadampigan. Lapnagon nga serbisyo publiko kag patas nga talakayan sa kahanginan. Because as a reporter, it is always our commitment to be honest, especially sa paghatag sa impormasyon sa mga tao kay man kalabanan sa mga tao subong ang naga-rely gid or salin sa huna ang mga tao naga-rely gid sa impormasyon na ginahatag sa mga media people. So that is my commitment nga mangin tampad sa serbisyo. Ang balita nga mabatian sa DYEZ Aksyon Radio Bacolod ang nagaagi sa maidid nga pag-usisa kag pagtipon sang impormasyon. Lamang masiguro nga ang mabaton nga impormasyon sa publiko ang matuod kag wala sang may ginapasino. Ginahimo sa Aksyon Radio ang pagbalita, gina-follow up, ginakadtuan personal para mahibaluan kung anano ang kaundan sang balita, kung matuod kag hindi nga balita. Dira mahibaluan sa among nga mga tagpalamati ang factual kag may basihan nga balita para sa aton sini nga mga kaaksyon. Sa piyak sa amat-amat nga pag-init sang away sa politika. Eto po, tatandaan nyo, kasi itataga po natin ito sa bato. The last man standing is a woman. Padayon nga nagapanindugan ang Aksyon Radio Bacolod nga patas sa pagdala sang balita. Ginhawat ang himo sa mga health protocols. You cannot treat Bacolod as an island. It is part of Negros Occidental. It is part of Negros Island and it's part of the Philippines. Ang problema kita. So let us avoid something like that again. Kinahanglan maapilar ko sa gihapon sa inyo sa pagsunod strictly sa aton mga health protocols. Masobra na 5 kadekada
wala na ikuan ang pangalan sang DYEZ. Aksyon Radyo Bacolod, kag padayon nga ginasaligan sang minilyon nga tagpanamati sa isla sang Negros. So ako as a member sa Aksyon Radio family, that's been my principle ever since. No? Kaya kinanglan ang mga informasyon nga ato ginapagawa sa tao are credible and legitimate. No? Kaya muna ato ginagawing responsibility as a broadcaster. No? Kaya ang ato responsibility is to inform, to educate, and to entertain. Now, parang mahimo na ito we should be very credible and magpagawa lang sa mga legitimate na mga information. That is why ang Aksyon Radio ever since nag-aaway, hindi kasi sinatawag ng fake news lang because we want to give credible information, truthful information sa aton nga mga listeners. So that is our commitment sa aton nga mga listeners nga we will serve you in the most credible manner kag pinaka-legitimate nga mga information nga kinahanglan ninyo sa inyo sining adlaw-adlaw nga pamumuhi. No? So, kami dire sa Aksyon Radio, that is our commitment to give you, to inform, to educate you, and to entertain you sa among sining masaragan. Ang pagdulong sang informasyon isa ka commitment para sa aton sining mga tagpalamati ang matutuod nga balita. Kay kung hindi matuod nga balita, wala man sang dapat kay balita. Dapat ang balita gid nga para gid sa aton sining mga kauturan. Kung kalingawan ang pag-aistoryahan, ang pinakamoderno kag pinasahi nga drama kag papremyo ang mabatian sa DYEZ Aksyon Radio Bacolod. 684 Wala ka sa respeto ka sa ako na. Dapat ka ba lang respetohon ha? Kakagido, no? Nakakatagpak ka! Tutuwa sobra ka na! Sobra ng bakbak mo! Sobra naman! Hoy, isa nagapakaon ka sa amon? Pumalin sa mga drama nga magkatalandog balatyagon, mga drama nga napuno sang aksyon kag pagtulunan sa kabuhi kag drama nga puno sang kalingawan kag kalipayan, diri tanan mabatian sa DYEZ Aksyon Radio Bacolod. I think relevance sang story, pangmasa, and down to earth. Kag makita mo subong mas yun siya relevant gakatabo subong ang panahon. Jack Balaan could be you, could be other people. Kag sa atong kasilingan makita mo ang iya karakter. Kag ina siya magsinika nga Jack Balaan virador arat na sila sa palibot naton. So we create this story out of those stories. Ginahatagan man sang prioridad ang mga papremyo bilang paghatag importansya sa mga maukod nga tagpalamati sang DYEZ Aksyon Radyo Bacolod sa on-air kag online. Ini ang isa sa mga pamaagi agod nga palabot ang pagpasalamat sa mga tagpalamati nga padayon ginagasakdag sa istasyon nga nanging kabahin na sang ila matag adlaw nga pagpangabuhi. Sa anniversary sa ARB, ato mo lang 500 pesos po lahat kag manawag lang station sa imo. Salamat din sa Aksyon Radio. Ari na ginapangita ko ng tambiulo sa inyo kay ginapot-tuot ko ini. Preparar dira ang may mga cellphone. Congratulations, may 500 pesos kasi ruway na durog gamwa. Sa anniversary sa ARB, magpamati lang base ikaw na ang masunod nga tagdaog sa pagbalik sang sulit ang papremyo. Anniversary special sa Aksyon Radyo Bacolod sa anniversary sa ARB. Wala man nagbiya ang Aksyon Radio Bacolod sa pagbulig sa mga nagakinahanglan, ilabi na sa tion sang krisis kag kalamidad. Kaupod man ang Aksyon Radio Bacolod sa kampanya sang gobyerno agod makalampuas sa ginapangatubang Kanaton ang Aksyon Balita. Banat. Bulig.
Mabuhay po sa lahat po ng nakikinig sa Aksyon PBB. Ito po, si Robin Padilla. Inaanyayahan ko po kayong laging makinig sa istasyon na to. Siyempre, kasama po ang inyong lingkod. Kapatid na Rex, ako'y talagang naniniwala sa iyong pagbabalita dahil kayo po ay totoong-totoo. Mabuhay! Aksyon Rex Cantong. Una sa balita, una sa aksyon. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Rex Cantong, kilala bilang Best Anchorman of the Year sa KPP Negros Occidental Chapter sa Tingog kag Handurawan Award 2018. Aksyon Balita Banat Bulig. Sa mga balitang kailangan mong malaman, sa mga impormasyong hindi dapat nakakalampas sa iyo, sa mundo ng politika, balakasan at showbiz, lahat hagip, lahat nakalap na. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Pabalik kita diri sa aton sining pangalaga Aksyon Radio Philippine Standard Time las 12:54 ng aton oras kadtuan taning balita ni Aksyon Alvin Graba mapa Negros Occidental Provincial Police Office kita ini may kang tanan sa 94% sang kapulisan sa bugos nga Western Visayas o kon Region 6 na bakunahan na. May 6% na gid lamang ang nabilin nga way pa mabakunahan. Di may mga rason maniguro. Garing kaundan sa report ni Aksyon Alvin Graba sa Nokpo. Aksyon Alvin. Aksyon Rex, nagalaom si Police Brigadier General Rolando Miranda nga by October makompleto na ang bakuna para sa mga kapulisan sa bugos nga Western Visayas. Amuni ang ginapahayag bagugid lamang ni PRO 6 spokesperson Lieutenant Colonel Arnel Solis. Sunod diri kay Solis Aksyon Rex sa datos ng PRO 6 na pitsahan September 7, 2021, yara na sa 94.48% sa mga kapulisan ang nabakunahan na upod na diri Aksyon Rex ang mga non-uniform personnel so kung mga NUP. Therefore, kung sa total strength sa mga kapulisan sa bugos nga Western Visayas nga yara sa 13,549, 7,225 amuning fully vaccinated, 5,506 ang nakatapos man sang ila sining first dose. So may nabilin pa nga sobra o malapit sa 6% amo ni Aksyon Rex ang ginalauman nga mabakunahan, pero may mga rason man ng iban Aksyon Rex. Ang iban to undecided sa pagpabakuna. May ara man iba niya Aksyon Rex may ginabatsyag sa physical. May ara man niya rason ng iba na ubusan man sa bakuna Aksyon Rex, pero naka-schedule na para sa next nga pagpabakuna. Now, within man diri sa aton sa siyudad sang Bacolod, particular ang Bacolod City Police Office, yara naman Aksyon Rex sa 94.8% ang bakunahan in 41 na gid lamang ang ginahulat nga mabakunahan Aksyon Rex kulang 41. Halos complete na gali ang aton sining pulis diri no? Sa Aksyon Rex, halos diris Bacolod 41 na gid lamang ti halos makompleto na. Ang sanok PPO 93.44%. Amuni ang nabakunahan, ang wala pa nabakunahan Aksyon Rex 74. Halos kompleto na gid Aksyon Rex kung lantawon ta ti jutay na gid lamang no. And isa diri Aksyon Rex ginpahayag sininga dako man ang pagpasalamat sang mga kapulisan sa Western Visayas, especially sa mga tagsa mga local government unit para sa paghatag tsansa tiun abi sa mga kapulisan nga mabakunahan, while ang iban man gin-sponsoran sang health service paagi man sa pundo man sang PNP Aksyon Rex. Pero nagalaom sa gihapon ang mga kapulisan nga within sa last week of September to first week of October matapos na ang ini nga bakuna Aksyon Rex. Ari ang pahayag ni Lieutenant Colonel Arnel Solis. As of September 7, 2021, sa bilog na
Western Visayas, sa aton nga mga kapulisan, may ara na kita 94.48% sa tanan naton nga mga kapulisan sa bilog ng Western Visayas ang nabakunahan, wherein ang total strength naton is 13,549. And from 94.48%, numero ina siya sa 7,295 sa aton nga mga personnel dira no sa Bacolod City Police Office. May ara na kitang 94.82% sa tanan nga mga kapulisan dira sa Bacolod City Police Office. Nakadto naman kita sa mga kapulisan naton dira sa Negros Occidental Police Provincial Office. May ara na kitang 93.49% sa bilog na kapulisan dira sa Negros Occidental. Pinalauman din sa aton nga Regional Director nga tanan nga kapulisan sa bilog na Western Visayas dapat mabakunahan at magiging na kita fully vaccinated. Kay gina-consider naman naton nga aton mga kapulisan isa sa mga frontliners nga nagaserbisyo man sa aton mga katawan 24/7 na actional team. Aksyon direct sa kabangyo lamang ini sa pahayag ni Lieutenant Colonel Arnel Solis. Report tagikan sa Negros Occidental Provincial Police Office ang kaaksyon nyo, Aksyon Alvin Graba. Una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod, Aksyon Radio. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Thank you! Salamat Gidakson Alvin Graba, balita gikan sa Negros Occidental Provincial Police Office. May lang nga pagpamati kay Diding Alohamento, kay Mary Jane Salodares, kag happy birthday sa bata, yang si Lloyd Jane Salodares. Sa Banwasang Pontevedra, nagasaulog sang iya sining nga kaadlawan subong nga adlaw no from Hong Kong, Mary Jane Salodares no. Elvira Hilogo may lang nga pagpamati, greet lang happy birthday sa kay Merly Mingilio no. Thank you so much kag happy birthday Merly Mingilio. Kag sa kay Rara Kabahog, always gid nga nagapamati great man ang pamilya Kabahog sa Manapla kag Cadiz. Thank you so much Rara Kabahog no. Gian Resisyo kag Dino Alik may lang pamati sa inyo dira mga kaaksyon. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Sa mga kaaksyon Life Extension na Vitamin D3 ang nag-suplemento sa mga katulanan ta. No? Mga balita nga una nabatian, mga impormasyon nga nakaapekto sa pagpangabuhi sang tanan, drama nga naghatag kabuhi sa istorya sang paglaom, paghigugma kag pagpasimpalan, serbisyo nga makatalandog balatyagon kag nagbunga sang pagsanyog, istasyon sang tanan sa sulod na sang 51 katuig, istasyon nga hindi kamupag kalipatan. Pito ka mga kongresista, isa ka gobernador ang araw sa nagkulist sa pedaya yung pamangkot to nagligad para pamaninga linaw wagay sa ngalan walaton naman nga maglapit na lang ang eleksyon pagwa. Sakit lang kung kayo nga katapos ang media nga mag-report lang sa senaryo kadisan mahatagan kamo tsansa nga makapalayag sang inyo hibubunot batok sa pulis. Jaya kontra wala niya tsansa mo, nagpasarhag na ang kamera, wala ang ila counterpart sa Senado, nagpabungol-bungol. Kamuda daw ga pinagusto lang sa kamera, insulto sa Senado. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod, Aksyon Radio. Today, DOA is confirming that a 38-year-old female Chinese patient sang kagahon dira sa area sang Circumferential Road no sa kay Aksyon Eric Magbanwa ti driver sang salakyan bala nga nakabunggo to nakigariglo sa pamilya sang napatay matapos matabo ang aksidente kay sang kagahon sa area sang barangay Villamonte. Yaring kaundan sa report ni Aksyon Eric Magbanwa. Aksyon Eric! Yes, Aksyon Eric sa Cantong. How are you? And mabuhay ka, no? Sana marami pang katulad mo. Sana ano? Sana marami pang katulad mo. Ba, Dupio ba? Anong katulad niya? Ate Heber Green Heber Capsule. Ayo di kurma. Okay
Amo na lang dapat. Ga-monitor si Doc Crispin ko nga daan, no? Di good. Dapat na yan, Doc. May apol na, Doc, Guys, lagi Rex Canto. Ayo. Ikaw na ulan sa bungo. Gani, no? Pero ga init man sa kung kaysa. Gani, hindi siya karektada. Wala init, tao. At least, diri esperta diya. Oo, gani man. Pwede diya matamaan kita. Sa Luzon, grabe to. Grabe to sa Luzon niya, sa Samar. Grabe nga, bahato kang hangin. Grabe, may mga sakayan pa to pandagat nga gin-rescue man gani. Wala gid lamang madugay, yo. May mga patay ba ganito, no? Gani. Kadamo na to siyang nagkalamatay kag missing pa iya. Amo na may COVID, may mga kalamidad pa kita. Oo, gani. Importante ta puno bulsata, no? Laban mo ng mayo na da nga tirada, no? Pwede da? Ayo di porma. Hindi mo kina, mabot na. Ati mabot na da. Si Doc Kiko lang ng bala da. Abansihin na. Ha? Abansihin na. Abansihan na. Pagkaabot tayo, wala na tayo. Pabusin-musik, kalimut tao mo. Dayo mo lang pakuribo nga daw, hindi kami insindihan, bla? Laban eh, bawa mo ni ulan-ulan, no? Namin gini inugkao saging, oh. Oo. Tinanok, bla, no? Okay. Saging nga tinanok. Oo, kamay kape ka, bla. Ate, okay. Sa ilan na ni kagawad, super sa pantang ni Kapchad Pereta mo na saging. Oo. Mga saging sa pangagad mang saging tuman. Gani, may pa sa atawa, wala pa Si Councilor Karem pagid. Councilor Karem. Karem? Oo. Sa hindi si Abdul Karem hindi Ayo di porma. Sa din na saya nga, Councilor? Sa La Castillana Feria. Okay. Wala problema ya. Si Councilor Karen Peria. Oo, wala problema. Basi makagaling kita, wala mo festival subong kita may patimik mo. Ati. Sige lang gamaan yan na talaga isa ka puno ba saging? Saging? Oo, saba. Saba gida. Ayo di porma. Oo, para rich in potassium, no? Si Mike Jan sa Moldes, gani sa Moises Padilla, galutos lang kamuti kahoy ko, no? Pares tinabal nga makahang, Kan na midterms gina. Kan na midterms gina, Mike. Oo, namin. Iway kita da? Para guro Ayo di porma. Kung namin gini subong. Si patrolman kwan daw Si Sir Salvacion bla sa station 2. Okay. Monitor mo sa aton. Sir, mayo lang nga pag-monitor da, sir. Aras na sa Castillana, gali ulan ko no to. Gali. Oo, si Sir Salvacion, no? Di ba si makapuli ka Sir Castillana, talaga lang balinghoy, sir. Oo. Gani saging bilang sa laban Ituro na sa plastic, patay lang ngalan, Aksyon Rex, Aksyon Eric. Dumayo Ayo di porma. Ayo. Para mayo sir, kasi harap naman sa Castillana na. Laban. O, sila ni Sir, ni PO1, PO2, ko PO1. Salvation niya, dalaan ta ka, sir. Good. Thank you, good, sir. Ibuta mo sa plastic, sir, ibuta mo, sir, Aksyon Eric, Aksyon Rex. Ayo di porma. Para hindi kami maginagaway, no? Kape, sir, Ati good, may car ka man siya, wala na problema, kaya may car ka man, Oo, Kay pwede biraw na lang ipang butang sa likod, Oo, kay biraw din na naman sa Aksyon Radio, ipatanok din naman kay Sir John Marie Vargas. Sir Jones, may lang pagpamati da. Wala pamati da sa imo, Kay Sir Joseph la? Oo, buti din na siya. Namigay siya mong kaon, kaldo mo. Soap number 5 lang, ulan-ulan. Di na ng soap number 5, Ara sa mambilok. Ayo di porma. Di na dampi man. Ara sa may Shokon Road daw, Shokon Road? Oo, may lapit sa PLDT, tabla. Daway ko ka. Ara da, may soap number 5. Sa may imot area na yan, pagkanto sa may Nupo da, may araman da sa soap number 5 sa may Ay ko gani katultol. Way ko katultol. Ate, wala na problema ang tultulo. Na importante da, inog tultol ta. Hindi Ano? Way ko katultol kundi ako to pagdalon. Ayo di porma. Gani, importante da nga may arata inog tultol. Ay kabudlam na nga manultol ta, wala ta itultol. Gani man, gani man. Itultol. Sir Joseph na bala, kay may karma na siya. Oo. Nag-aaral Kaya lang da, Sir Joseph bala. Soap number 5. Sila ni Sir Manuel Co. Engineer posisyon, pag ni Engineer Normandy. Sila sa Takuling, kapamatik sila sa buong saton da.
Oo. Enjoy sila, no? Oo. Okay, kung ano to? Hindi mo. Ayo di purma. May baybasang Philippine Drug Enforcement Agency yung Piliya, piliyang bawat ito ka sa likod sang backup to, no? Sa abis. Pag-ios lang kay ginahanot mo. Oo. Wala. Wala na, normal lang na sila ya. Oo, ate, si ganong hindi sila mag-biyo, hanotol sila liwat. Nati, atagan sila. Ayo di purma. Ay, hindi amo. Paring Ruel si Roma daw, sa Libertad, monitor siya. Amo na may manok? Ako, ano ning ako ko man? Ako, may manok. Ko pre, tultul ko, monitor ko, tuturo ko tanan. Sino na? Si paring Ruel si Roma eh. Kasi rakam na sa hapitar kami din nagsurekso Gani man. May mga kauntas of number 5, mo nga itulutog na Namit hinihigop. May pandesal, ay agoy. Ayo di purma. Bisa rin ka na mag-lunch. Si Sir George Gargasirano kagala na tawa mo Aksyon Rex daw, Aksyon Eric daw wala lang bagyo. Wala niya bagyo di siya. Rain or shine niya, mo ni pare-rex Rain or siya. shine niya. Wala ni problema siya. Wala niya. Importante may nota bulsa. Laban kay kung wala unod di pangamuyo ka. Ayo di purma. Pa kuribong ka dayon. Ayo. Okay na? Okay, thank you. Thank you. Ayo di purma. Nano ning latest niyo? Aksidente ni kay nasang kagahon, no? Sa may circumference road sa may area sa Barangay Bilimonte. E-bike versus Mitsubishi Mirage ni. Talaga ang sakit ang driver sa e-bike niya patay gid ni. Gani. O ni si Elmer Agravio 50 anyos. Elvira guro. Bayi man eh. Bayi ka ni. Elmira Agravio. Muna siyang biktima. Grabe, Nga no? driver, taga-kapital sa Disyo Barangay Belmonte. Ang upo niya ni bata, hindi nga pulo katuig. Pero according kay nasa kay Police Corporal Jo Marie Castillo, ang traffic investigator sa station number 4 kila istorya tayo. Luwas na siya katalagman ng bata. Hindi ka gas-gas na ni. Dali ka ng nanay, nga si Elmira Agravio ni ati Waigi ni Aksyon Rex, DOE ni sa magabon sa may Corazon Oxel Montiliba ng Memoria Regional Hospital. Nang latest din ka istorya na kami ni Police Corporal Castillo, nagpermahan na ini ang both parties initially ilang i-shoulder Aksyon Rex ang gasto pala sa ospital kag ang pagpalubong sa biktima kag siguro ang insurance sa salakyan ni Ana Patricia Arneta 25 anyos daraga taga Manbil Royal sa Division Barangay Panokod amo ni siya ang driver sang Mitsubishi Mirage niti nagmanifest pa siya sa pamilya ang buligan ni Aksyon Rex ang hospitalization at the same time ang pagpalubong sang sining biktima kay aminado man si Police Corporal Jo Marie Castillo na medyo madasig-dasig man ang daragan sang Mirage ni kag ang tinted sining kristal sa sining salakyan kag ang pagtupa sang tulotariti kay nasang kagahod amo ni nga sa makamulalong gid maayo nga may ara gali nga e-bike nga naga sunod kung ginasundan niya sa the same man nga direksyon. Nagpermahan ni sila kay na kag inisalito may ginhatag to nga initial nga financial support sa pamilya sa biktima kay mismo ang biktima mismo ang pamilya sa driver so amo man ang nag-assist pamilya sa makinang nanon sa bahin sang morgue sang I think Rolling Hills sa Memorial Chapel no nga dira ang bangkay sa sining napatay nga si Elmera Agravio. Yari si Police Corporal Jo Marie Castillo ang traffic investigator sa police station number 4. Na-initial naman sila ng agreement ng pamilya. Tapos, ang aton na lang, laptop na lang natin ang manaps ang reglementary period. Pila ka hours? Mga settlement sila, 18 hours. Kaya patay mo. After 18 hours, pasugot mo ng pamilya may settlement? May initial nila, napirmahan na nila ganit. Ang agreement, yung tanan nila, shoulder na tanan ng gasto sa palubong. Pati ang ospital? Pati hospital, pag insurance. Anong reaksyon sang driver nga babae ni? Nakibot siya, nabisagit siya sa mulalong yan nga. Kasi kami nag-spectar na patay siya. At least may agreement sila initially. Kaya na sila nagpermahanin natin sila si galingan natin kung protocol ta i-observe pa siyang reglementary period ni tayo i-release ang driver ang driver. Initially nakatag sila financial support sa pamilya? Ara at subong ganay sila kung ito gani may pamilya na to sila po sa ruling niya subong gay na process to kung ilang kinangan niya kantidad wala ginang pabayan na lingkag yun na natabo wala ginang pabayan ng pamilya siya. So ako posibilidad niya may settlement kini in fact napermahan na yun na? Permahan na sila kung malubong na guro man ang interest mo ni dayon ma-execute na lang sa affidavit? Dadagdag na interest na lang dahil sa settlement.
Actually, si Police Corporal Giovanni Castillo, ang traffic investigator sa Police Station number 4. Ang inyong kaaksyon sa Bacolod City Police Office, una sa balita, una sa aksyon. Aksyon, Eric Magbarong report sa Bacolod. Aksyon, Radyo. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Thank you. Salamat gid aksyon na Eric Magbanwa, balita gikan sa BCPO no sa Bacolod City Police Office. Dali gid lang aksyon Roger, standby ay sa balita gikan sa siyudad sang Cadiz no. Sa mga kaaksyon ta nga nag-antos balasang gidabatyag sa lawas. Isa kadako nga pagpanghangkat sa kabuhi sang kada persona ang ipabilin ang iya panindugan sa kabuhi. Bangod sa mga pagtilaw, kabudlayan, kapigaduhon, kag krisis. Madamo ang nagbuya sang ila panindugan sa kabuhi. Tama na! Parang awan nyo na! Apang ang DYEZ Aksyon Radio Bacolod sa sulod na sang 52 katuig padayon nga komitido sa panindugan nga mag-alagad. Aksyon Radyo Bacolod 52 katuig na nga mabinungahon sa pagtuman sang panindugan nga magtulong sang matuod nga serbisyo publiko, balita kag kalingawan sa radyo. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio. Sa aton mga tagpalamati, liwat naman kami magadulong sa inyo sa mga Sa sulod sang 5 kadekada, humalin sa tuig nga naangkon sang pungsod ang hirwayan gikan sa kamot sa mga mapigos nga nasyon. Kita sa gihapon ang nagaugyon, kahapon subong kag sa palaabuton. Ang Aksyon Radio Pinabulong sa ospital ining tiyo mga kaaksyon. Yari ang kauntan sang report ni Aksyon Roger Gotib. Sa detalye sining balita, Aksyon Roger. Aksyon Rex, nagluntad ang pagbinonanay sa maghinablos o kung tiyo kaginablos tungod man sa komisyon nga natabo mga alas 10 ang taknas ng gabi sa bayan sa Porquitalon, Barangay Son 4, siling siyudad. Ang biktima sa karon nga yara sa bahin sang manapla sa Don o kon sa Dr. Ramon Gostilo manapla dira sa sinanga hospital. Ginkilala ini kay Regan Cortibo y Julia sa 40 anyos sa edad. Nakangkon siya sang 5 ka mga pilas matapos nga 5 ka bisis man siya nga ginbuno sa iya sining nga hinablos. Nga ginkilala naman sa kay Hazel John Delfin y Cortibo, 30 anyos sa edad, kag residente man sang Porquitalon, Barangay Son 4. Suno sa report, pagiman sa investigasyon gipatigayon sa mga katapos ng kapulisan sa aton interview sa kay Police Lieutenant Colonel Rocky Diciar. Katatapos lang nag-follow up yung mga investigator natin at according dun sa victim, pero na pamangkin naman niya yung kanyang yung suspect, magpapal daw po sila ng kaso. Pero sa ngayon, sir, anong status ng victim? I-refer pa po siya sa Manapla District Hospital. Sa ngayon is naka-confine pa dito sa Cadiz City Emergency Clinic. Yung motibo naman, sir, anong ano lang po, simpleng away lang na nag-pacify lang itong nakakatanda, itong tiyuhin, nakainom po itong suspect natin. Siguro, inisip niya, pinahiya siya.
umuwi naman tong suspect, sinundan lang ng biktima. Kag patigayon gileon sa nga court of operation makatapos sa kapulisan, kag tigay naman ng anakpan, ining si Hazel John Delphine, kag karon ang suspect yara nasa kustodiya man sa Cadiz City PNP. So na hindi gid man ma-file gileon ang kaso tungod yara pa man sa ospital ang biktima, i-observe nila ang prescribed hour of detention. Pero desidido naman ang pamilya magpasakas ng kaso, ipatigay na lang sa regular filing. Report gikan sa Siyudad San Cadiz, una sa balita, una sa aksyon. Ini si Aksyon Roger Gutim report sa Bacolod. Aksyon! Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Thank you! Salamat gid Aksyon Roger Goti, balita gikan sa Siyudad sang Cadiz, mga kaaksyon. No? Ang pinaka-latest update, nagbaskog pa si Bagyo Kiko, ho? Samtang yari ni sa Philippines Sea, ba, portino wala kauntataning bagyo ni, way pagkagwa si Julina, ara naman si Kiko, ba, kabayunta nga, hindi na tadi lamita pa kay ulihin nga nakitaan si Bagyong Kiko sa kalayon nga 670 kilometers ang sa nasidlangan nga bahin sang Baler Aurora Blau. May dala ining kabaskugon nga hangin nga nagalabot sa 195, grabe no, 195 kilometros per hora malapit sa sentro, kag may pagmulumadlos nga naglabot sa 240 kilometro por hora, no? Ini nagagiho padulong sa nakatungdan sa kadasigon nga 20 kilometros por hora. Sa karon wala sang tropical cyclone sa Negros Occidental. Amuning Mayo, basi kung magkuan kamo dira, pero may pag-ulan-ulan sa iban nga bahin sang probinsya sang Negros Occidental. Kabayuntang hindi lang ni maglawig ang malain nga tiyempo, tibo, kung kaisa daw kabudlay, kung kaisa kay gamay lang nga pag-ulan-ulan, ang tubig dayon ga sa gana, ay puwerte. Sige kabay pa nga malikawan naton, ini kag hindi lang mag-ulan-ulan diri sa Negros Occidental kag Siyudad sang Bacolod. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Daligid lang mga kaaksyon na standbayan ay matagtapila ka mga commercials. Balikan ko lang kamo sa dirigid lamang madugay. Magbalik ang Aksyon Balita Banat Bulig. Pagkatapos lamang sa pilang importante ng mga pahanumdum. Maputing balat, makinis na kutis. Naghakot sang pagpasidungog ang mga katapo programa kag drama sang DYEZ Aksyon Radyo Bacolod sa tingog kag Handurawan Awards 2020 sang KBP Negros Occidental Chapter. Ladies and gentlemen, our icon of radio in Negros Occidental this year goes to Eduardo de la Fuente. Padayon Aksyon Radyo Bacolod saludo. Ginpasidunggan bilang icon of radio si Eduardo de la Fuente, Anchorman of the Year, Art Tayupoy, Reporter of the Year, Brian Morden, News Presenter of the Year, Boy Duran, Special Awards for Administrative, Nani Kirao, Best Radio Drama, Ang Timbangan sang Katarungan, Best News Program for AM, Aksyon Balita Banat Bulig ni Aksyon Rex Cantong, kag Best Entertainment Program for AM, This Is My Life ni Tita Wilma Sugaton. Madamo gid ni salamat mga kaaksyon sa inyo palagi na pagpamati. Una sa balita, una sa aksyon. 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 Sa Bacolod. Aksyon Radio. Naghakot sang pagpasidungog ang mga katapo programa kag drama sang DYEZ Aksyon Radyo Bacolod
sa Tingog kag Handurawan Awards 2020 sa KBP Negros Occidental Chapter. Ladies and gentlemen, our icon of radio in Negros Occidental this year goes to Eduardo de la Fuente. Bandayon Aksyon Radio, Bacolod sa luto. Himpasidunggan bilang icon of radio si Eduardo de la Fuente, Anchorman of the Year, Art Tayupoy, Reporter of the Year, Brian Morden, News Presenter of the Year, Boy Duran, Special Awards for Administrative, Nani Kirao, Best Radio Drama, Ang Timbangan sang Katarungan, Best News Program for AM, Aksyon, Balita, Banat, Bulig ni Aksyon Rex Cantong, kag Best Entertainment Program for AM, This Is My Life ni Tita Wilma Sugaton. Madamo gid ni salamat mga ka-aksyon sa inyo palagi na pagpamati. Una sa balita, una sa aksyon. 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 Sa Bacolod. Aksyon Radio. Naghakot sang pagpasidungog ang mga katapo programa kag drama sang DYEZ Aksyon Radio Bacolod sa Tingog kag Handurawan Awards 2020 sang KBP Negros Occidental Chapter. Ladies and gentlemen, our icon of radio in Negros Occidental this year goes to Eduardo de la Fuente. Bandayon Aksyon Radio, Bacolod sa luto. Himpasidunggan bilang icon of radio si Eduardo de la Fuente, Anchorman of the Year, Art Tayupoy, Reporter of the Year, Brian Morden, News Presenter of the Year, Boy Duran, Special Awards for Administrative, Nani Kirao, Best Radio Drama, Ang Timbangan sang Katarungan, Best News Program for AM, Aksyon, Balita, Banat, Bulig ni Aksyon Rex Cantong, kag Best Entertainment Program for AM, This Is My Life ni Tita Wilma Sugaton. Madamo gid ni salamat mga ka-aksyon sa inyo palagi na pagpamati. Una sa balita, una sa aksyon. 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 Sa Bacolod. Aksyon Radio. Isa kadako nga pagpanghangkat sa kabuhi sang kada persona ang ipabilin ang iya panindugan sa kabuhi. Bangod sa mga pagtilaw, kabudlayan, kapigaduhon, kag krisis. Madamo ang nagbuya sang ila panindugan sa kabuhi. Tama na! Parang awan nyo na! Apang ang DYEZ Aksyon Radio Bacolod sa sulod na sang 52 katuig padayon nga komitido sa panindugan nga mag-alagad. Aksyon Radio Bacolod 52 katuig na nga mabinungahon sa pagtuman sang panindugan nga magtulong sang matuod nga serbisyo publiko, balita kag kalingawan sa radyo. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, issue, serbisyo publiko. Aksyon Radio. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio.
sa aton mga tagpalamati, liwat naman kami magadulong sa inyo sa mga Sa sulod sang 5 kadekada, humalin sa tuig nga naangkon sang pungsod ang hirwayan gikan sa kamot sa mga mapigos nga nasyon. Kita sa gihapon ang nagaugyon, kahapon subong kag sa palaabuton. Ang Aksyon Radio, so nati lain-lain ang alam mo. Samtang nagalain-lain ang manager sa Manila Broadcasting Company, may araman niya lain-lain sila na nagangalan. May ngalangan nila. Basta ang naluyagan sa manager ya, ingalan niya na. Nag-una ini siya nakilala dito sa La Carlota. Pagkatapos, yung sa ilo dito sa Bacolod, amo na nagtulukaw na ang nagkalain-lain ng mga manager, Boy Robles, si Cunipo, naging manager, sila ni Hanggayo, si Johnny Bere, si JJ Ocampo, kag subong si Miss Nuna Di Maala Magbanwa. Ang sadto magamay nga community radio station ang ginpasira matapos nagpanindugan nga ipalapnag ang kamatuoran kag buligan nga mauntat ang pagpamigos sa katawhan. Ang DYEZ actually, Aksyon Radio, karon sa una nag-start din siya as a music station. No? This is the first music station with the student sa Bacolod. No? When it was launched in 1969, it was a music station. Pero dito nakilala to damo din yung mga sikat na mag-DJ at that time. No? Sa 1986 or 87, ang Aksyon Radio, because of the entry sa mga FM stations, nag-amat-amat na nag-decide to transform itself into a news and public affairs station. No? That's why yung dinay na naman-amat ang kamisulod. Ako started as a news writer. So, dito na nag-start. Nasa tamang serbisyo! Aksyon na Radyo Philippine Standard Time, 1:31 at oras sa langalang nata sa Tiyempo. Diri sa aton sining pangalagad, may 107 kaadlaw na lang kita antes pa man mag-Christmas Day. Kag 114 days before pa man mag-year-end or mag 2022 mga kaaksyon, no? 114 days pang nabilin before pa man ang year 2022 mga kaaksyon. Sige, salamat gid sa inyo sining pagpakigupod. Kita-kits kita buwas mga kaaksyon sa aton sining pangalagad sa Aksyon BBB. Standby na sa This Is My Life. Igasunod sa dilig lamang madugay upod kay Aksyon Wilma Sugaton. Ako naman ang inyo sini Kaaksyon sa kanginan, Aksyon Rex Cantong. Maayong hapon, una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod, Aksyon Radio. Inyo nabatian ang isa naman ka-edisyon sang Aksyon Balita, Banat, Bulig. Tubtob sa masunod nga edisyon. Sa liwat, madamong salamat sa inyo pagpamati. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, issue, serbisyo publiko. Aksyon Radio. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, issue, serbisyo publiko. Aksyon Radio. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon